ini NTF LCAC projects ni manami gid nga proyekto. Pila na ko katuig sa serbisyo na public official, isa ni ka proyekto nga ginadayaw ko gid. Man ang impact yan ano dako ini impact sa mga benepisaryo. Ining NTF LCAC projects ni may infrastructure projects ni kag non-infrastructure projects nga gina-implementar dito sa mga kabarangayan nga ginasuspitsahan may problema sa insurgency. Dito sa mga parplang barangays, especially sa mountainous barangays, sa Banwasang Leon, Banwasang Igbaras, Banwasang Tubungan, kag Banwasang Miagaw. So ang purpose ni nga para ma-improve ang living condition sa mga tao dito, mapalapit sila ang basic services kag facilities para ma-improve ang ilang living condition kag para man ma-improve ang peace and order situation dito sa sina nga mga kabarangayan. Now ining mga projects nga ni base sa guidelines dapat ni ma-implementar, dapat matapos ni sa pag-implementar. Abi ko yasang una gani implementar lang. Matapos ni sa pag-implementar before December on or before December 31, 2022. Kung hindi ma-implementar ni gali sa on or before December 31, 2022, ang portion nga hindi ma-implementar, wala matapos, ang corresponding amount sina i-revert sa national government. Imagine kung ang karsada, assuming ang karsada 80% lang as of December 31, 2022, 80% lang ang natapos, stop gid na niya. Ang 20% nga wala ma-implementar after sa December 31, 2022, hindi na ipag-implementar. Ang corresponding amount siya na, corresponding budget siya na iya, i-revert na siya national government. So kabalik awot gani, wala ko nag-expectar nga muna. Butsing ganon, imo kada health center, wala pa ya atop, no? Umabot na ya December 31, 2022. Ang budget siya sa atop karon i-revert na sa national government. Ang building niya karon health center, wala siya atop. So daw kabalik awot katama, no? Amo na ang nag-verify kapon, amo na na-confirm kapon. Kay abi kuya nga may ara sang extension. Ang abi kuya once ma-implementar ang projects before December 31, 2022, tayo yon na iya ang pag-implementar hasta matapos biskan maglapak siya sa 2023. Tapos ay No, ang wala yan ma-procure before on or before December 31, 2022, amo na yang pag-insindi kung ma-revert sa national government. Dito ging klaro kahapon pag hearing namon nga biskan wala siya gali matapos pag-abot sa December 31, 2022, i-revert kid yung remaining amount siya. No? Amo na ang medyo nakibotid ko kahapon kay suno sa Provincial Engineer's Office, it needs 132 million pa para makumpleto yung mga proyekto nga na. So amo nang biskan kagabi ginapaminsar ko gid na kung anong maayo dira nga ano mayong solusyon sina. Siguro dapat mapadangop sa ibabaw na, but we were told by the Provincial Planning Development Officer kapon, ang istorya man kuno si Gov Defensor kag si Secretary Abalos dira man ang DILG amo ning daw ang ahensya sa gobyerno nasyonal nga in charge ng sini nga proyekto. So lantawon ta sa amon siguro sa side sa Sangguniang Panalawigan, ting armas man lang namon niya bird permit resolution mo. Simple ma-come up kami sa resolution, mapasar man kami resolution. Amin address na lang sa presidente na kung pwede ma-extend yang ang implementasyon sa amotong at ranch, no? Sang NTF LCAC projects dere sa probinsya sang Iloilo. isa sa mga apprehension dra permi kundi matapos ang project isang tao nagaduda kung basin natabo sa pundo etc.
That is why nga sa inyo nga part gin tagaan nyo na ni nga dan sang ligwa nga ma-clarify kag may para mapangop sa tao kung ano ang natabo sa inyong proyekto, kung nga utod siya, way siya natapos, di makadtong pundo. So muna na isama na sa inyo nga gitagaan sang ikilupangod para mapangop ini sa mga pumuluyo nga nagabaton sa sining nga proyekto. Amo nga ang direksyon sa isa sa gin-emphasize sa hearing kahapon ng pagpatag sa pumuluyo kung mantid ako na nga bagay pagpatag man masuspitsahan niya karon ang implementing agency maniya sa national government project na in partnership with the provincial government. Ang implementing agency siya na Iloilo Provincial Government implementing LGU. So dapat mapatagid man sa municipal local government operation officer nagsubong man sa municipal engineer kay iban pang officials ng kabanwanan mapatlag sa pumuluyo kung nga nag-amuna, no? Kung kinahanglan nila hard copies ng dokumento ipakita sila, otherwise masuspetsahan karon ang masuspetsahan bala ma-speculate sila kung posible din nagkadto kwarta titamaan man na unfair, no? Dapat mapaatagid siya iyala nga mo niyang amo na ang guidelines sa sina nga programa, no? Nga kung hindi matapos December 31, 2022 stop gidya agod nga matagan sa mga pumuluyo man mudlay na kapin pa kung i-capitalize man sa piyak nga grupo kaluluoy man niya ang wala sala basi mapaminsaran sa pumuluyo ya kung hindi nagkatutong kwarta bla.